Sa ato nga panguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, temprano nga summer break kag graduation ceremonies ginaduso sa mga opisyal sang Bacolod kag probinsya. Isa pa ka person under investigation ginkumpirma sa Provincial Health Officer. Sa balita national, isa pa ka Pinoy sa Hong Kong nagpositibo sa COVID-19. ABS-CBN pagatugutan sa NPC nga padayon mag-operate pagkatapos ma-expire ang ila prangkisa. Sa balita international, St. Peter's Square sa Vatican ginpasira para sa mga turista. Sa balita sa sports, LeBron James hindi maghampang kung wala sa mga lantaw nga fans sa mga NBA games. Balita entertainment, Bamboo liwat na biktima sang fake news. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga kamatuoran kag sala nga pagpati na hanungod sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 11, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Duran. Sa aton balita na sa lakat sang panahon. Ginabantayan karon sa pag-asa ang amihan kag tail end sang cold front nga weather system sa pungsod. Sunod sa weather forecast ang pag-asa karon nga adlaw ang mga probinsya sa Isabela, Quirino, Aurora kag Quezon ang mga eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparaguo bagod sang tail end sang cold front. Ang Metro Manila naman kay ibang pangabahin sa pungsod maka-eksperyensya sang localized thunderstorms bangod sa easterlies. Kaina sang kagahon, naka-eksperyensya na sa pag-ulan bangod sang thunderstorms ang pila ka bahin sa Metro Manila kag kaiping nga mga probinsya. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today,
we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaduso sa sangguniang panlalawigan sang probinsya sang Negros Occidental nga tempranohon ang summer break. Kagul mahimo mas temprano pa sa Abril 3 hiwaton ang graduation rites sa tanan nga level sa eskwelahan sa Negros Occidental. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, tuyo sang inaprubahan nga resolusyon amo nga suportahan ang deklarasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagpaidalom sa Pilipinas sa state of public emergency tungod sa nagasaka kaso sang coronavirus disease. Doon pa ni Ferrer nga ilang ginapangabay ang suporta sang Department of Education tungod man para sa safety sa mga kabataan ang ilang nga handom. Samtang gipanugyan sang Vice Gobernador sa maginikanan nga tudluan ang mga kabataan nga magpanglimpyo kag sundon ang proper hygiene agud malikawan nga matapikan sang coronavirus. This resolution in support sa pronouncement ni Presidente Duterte kag kay Dick Subiri nga i-early naton ang summer break. So, meaning nga gina-propose kag gina-request na sa DepEd na kung pwede mas early man ang graduation kay para kabataan maka-stay at home. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ginaduso ni Bacolod City Councilor Renesito Novero ang early graduation sa mga buluthuan bawod sa pamahog sa COVID-19. Ang local school board sa Bacolod ang nagpatigayon sang pagsinapol sang hapon sang Marso 9 kag gintalakay ang issue sang COVID-19. Sunod kay Novero, chair sang Committee on Education sa SP, iya sa karon ginapreparar ang resolusyon nga nagapangabay sa Department of Education Central Office, CHED kag TESDA nga magpatigan sang mas temprano nga graduation. Ginpathag ni Novero, ginpahibalo siya sa pagsinapol nga wala sang poder ang DepEd sa Bacolod nga magdesisyon nga tempranohon ang graduation. Sunod kay Novero, ang DepEd amo ang may jurisdiction sa mga elementary kag high school, ang CHED ang may control sa mga kolehiyo kag universidad, samtang ang TESDA makadesisyon para sa mga nagakuha sang technical kag vocational courses. Sunod sa konsehal, wala sang objection sa school board ang iduso nga resolusyon. Ang graduation sa mga public school sa Bacolod ang gintalana sa Marso 30 kag tubtob Abril 3. Ginasuportahan naman ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amilaine Sales ang temprano pagsira sang klase bangod sa pamahog sang COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahig ni Sales, wala sa otoridad ang DepEd Bacolod nga magdeklarar sang early closing bangod nagadepende sila sa mga mando ang napagwa sang DepEd Central Office. Sunod kay Sales, iyo sa karon gintugyanan ang mga manunudlo nga padasigo na pag-compute sang grado sa mga estudyante kag tapuson ang iban pa nila nga mga trabaho sa eskwelahan. Apan sunod kay Sales, handa sila sa tiyon nga magpagawa sang mando ang Central Office sang early closing kag magpatigan sang temprano nga graduation. Sunod kay Sales, wala man sang perdihon kung maguntat ang klase bangod ang importante nga ma-contain ang virus nga madasig ang paglapda. Sa karon ginpahig ni Sales nga padayon ang local activities sa Bacolod apang ila ginusunod ang mga precautionary measures nga ginpagwa sang DOH batok sa COVID-19. Looking at the scenario, daw naglain ang stand ko subong ganing adlaw kasi ko kabay patani may instruction sa babaw balang ang pinakanami gid subong ma-contain ta ang case ng COVID kay do kadasig gid sa iya pag-spread. Kung ano ta siguro, ma-early gid ta closing nga.
Si DepEd Schools Division Superintendent Gladys Sales. Ginkumpirma ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga may isa ka patient under investigation o kon PUI halin sa banwas ang EB Mangalona ang gin-refer sa hospital diri sa syudad sang Bacolod matapos nakitaan sang flu-like symptoms. Suno kay Tumimbang, ang pasyente wala sang travel history sa iban nga pungsod apang may contact lamang sa isa ka Japanese national. Dugang pa ri Tumimbang nga ila pa ginakuha ang dugang nga detalye sang pasyente kun bala babayi o kun lalaki. Ang Negros Occidental nagapabiling nga negatibo sa kaso sa coronavirus disease o kon COVID-19. Totally, may harap po yung reais. Sa nakabilog Parang ibig Mangalona sa public hospital. Doon may contact lang siyang Japanese national. Kabahin sang pahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Nakadepende pa sa sitwasyon kung ano kalala ang coronavirus disease o kung COVID-19 antes magdeklara si Governor Eugenio C. Lacson kung dayunon o kung ikanselar ang panaad sa Negros 2020. Suno kay Lacson, malayo pa man ang kahiwatan ka nagalaom nga magakanay-kanay na ang COVID-19. Doon sa gobernador, hindi siya magduwa-duwa nga kanselahon ang kahiwatan antes o kung sa bulan sang Abril kung maglapta pa ang ining masakit. Una na rin parugyan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ipaiway ang Panaad Festival bangod sigurado nga madamos ang turista nga magatambong nga hindi mamonitor kung din halin nga lugar. Ang Panaad Festival 2020 ang natalala paghiwaton sa Abril 20 tubtob Abril 26. As far as Panaad is concerned, we still have time to decide. Okay. Ang i-focus ng muna is after the presidential proclamation declaring public health emergency, what do we do next? Okay. So, dili kami ka-focus po. Ginpalayag ni Governor Eugenio Jose Lacson mas ginatutukan niya subong ang pagdeklara ni Presidente Rodrigo Duterte sang State of Public Health Emergency angot sa coronavirus disease o COVID-19. Suno kay Lacson, mayroon siya nga pag sinapol na siya sa mga natungdan nga departamento para sa pagpanghanda sa COVID-19. Mas ginpalerto pa ang mga hospital sa probinsya, ilabi na may mga isolation room. Angot sini nagahingyo ang gobernador sa Pumuluyo nga mag-operar paagi sa pagtudlo o kung pagsugid kung may kilala sila nga may travel history sa iban nga pungsod nga apektado sa COVID-19. Sa gihapon, magpangamuyo ang pangabay ni Lacson, agon hindi malabot sa probinsya ang amo nga virus. Ginkumpirmar naman ni Lieutenant Commander Johnson Benamin sa Philippine Coast Guard Negros nga nakadungka na sa ligad nga adlaw ang MV Unicorn Bravo sa Bradco International Pool tagod madiskarga ang mga abono matapos nag-issue sa executive order sa Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa pagpanugot sa mga foreign vessels nga makadungka sa Bacolod base man sa direktiba sang DILG. Suno kay Benamin, gintuman sa mga tripulante ang MV Unicorn Bravo ang 14-day quarantine period base man sa pagsulundan sang Department of Health matapos ang biyahe sinigikan sa Xiamen, China. Duwa mo ni Benamin, nag-issue man sang clearance ang quarantine officer sa siyudad sa Bacolod agud idiskarga ang mga abono apang ginpasiguro nga istrikto ang inabantayan sa ilang ahensya upod sa mga kapulisan sa idalom sang PNP Maritime Command ang mga barko kag wala ginapanugutan ang mga tripulante nga makapanaog sa pantalan. Narindugan naman si City Councilor Venesito Novero nga lihitimo ang pag-demolish sa mga skeletal framework sa istruktura sa Progreso Village 1, Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod sa nagligad nga Pebrero 28. Suno kay Novero, Chair sang Cavite Urban Poor, Housing and Resettlement, Marso 9 ang ginpathag sa Bacolod Housing Authority sa isa ka pagsinapol ang ila rason sa pag-demolish sang mga balay upod si Vice Mayor Elcid Familiaran kag Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Ginklaro ni Novero nga wala sang balay nga gin-demolish kundi skeletal framework lamang o kung gindali-dali tukod nga mga payag. Suno pa sa konsehal, lawful kag legitimate ang proseso nga ginpatigan sa BHA antes ang demolition. Suno pa kay Novero, natalana nga magpagwa sang guidelines ang syudad angot sa balayran sa mga ginpang-relocate sa Progreso Village kag plano man nga magtukod sang Homeowners Association sa lugar. Sinabaluan pila ka mapektado nga residente ang nagreklamo sa sangguniang panglungsod bangod ginaligar wala sang may ginpatigayon nga pre-demolition conference antes ginguba ang ila mga istruktura. Ginexplicar nila kung nga they were able to come up with recommendations for cancellation of awards
and demolition of structures. Nakita naman namon tanan nga lehitimo man ang ilatanan nga mga hublag. Kabahin sa payag ni City Councilor Renesito Novero. Sa kalapusan nga bahay sa aton balita lokal, natala na nga magpasar sa resolusyon ang sangguniang panlunsod sa Bacolod sa mabot nga ukon karon nga adlaw nga nagapangabay sa DPWH Bacolod District Engineering Office kag City Engineers Office nga ipaatag sa publiko ang drainage project sa Bacolod. Sulo kay Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran, dapat mapahibalo ang publiko kung ano ang update sa sadto ginkuha nga Perth Consult International nga consultant para sa drainage master plan sa Bacolod. Doon pa ni Familiaran, luwag na bibuluan kung nagsugod na ang master plan, pila ang budget nga kinahanglanon kag ano ang partisipasyon sa syudad, kasunod nga interconnected ang mga drainage sa local kag national roads. Sa bahin sang DPWH, inpahag ni Assistant District Engineer Leia Hamero, nagpatigaw nila taratapan sang assessment matapos ang pagbaha tilikdan nga simana, kag ang nagbara nga mga basura sa inlet sang drainage ang inalantaw, isa sa mga rason sang pagtaas sang tubig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:20 sa mga problema naton sa bukol-bukol sa lawas. Cyst man kung tumor, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may dalan na Hernais at ubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulian. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Isa pa ka Pinoy sa Hong Kong nagpositibo sa COVID-19. Samtang ABS-CBN pagatugutan sang NTC nga padayon mag-operate pagkatapos ma-expire ang ilang prangkisa. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS,
composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanods, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanods, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, isa pa ka Filipino nga nagatrabaho sa Hong Kong ang nagpositibo sa balatian nga COVID-19. Sunod sa Philippine Consulate General sa Hong Kong, inina ang ikalima nga Pinoy sa Hong Kong nga nagpositibo sa among nga balatian. Ang among nga Pinoy worker ang asymptomatic kag nagapaayon sa karon sa ospital. Sa karon, 4 na nga pasyente nga Pinoy nagpositibo sa COVID-19 sa Hong Kong. Ang yara pa sa ospital bangod ang isa ang nakagwa, samtang ang isa ang nakagwa na sa bulungan. Samtang mayara naman sang 3 ka Pinoy pa ang nagpabilin nga naka-quarantine matapos naka-contact sa COVID-19 positive nga mga pasyente. Ginpasiguro naman sa Philippine Consulate General sa Hong Kong nga tagan sang nagakaigo nga bulig ang amo nga Pinoy. Wala sa may nakitaan nga sala ang Department of Justice sa tikang sa Department of Interior and Local Government para dumilian ang mga estudyante nga maglagaw sa mga lugar nga madamo sang tao kaangay sang mall sa tunga sang pandam sang coronavirus disease kon COVID-19. Ginpahayag ni Justice Secretary Menardo Guevara tuyo lamang sang DILG pagi sa bulig sang PNP kag LGU nga masiguro ang kaluwasan sang tanan kag makalikaw sa makamamatay nga balatian. Dugang pa ni Guevara nga wala man sang malain kung imando sang DILG sa PNP ang nagakadapat nga tikang kundi o kung tungod hindi man pag-arestohon ng mga estudyante kag sa baylo nga istoryahon sang matawhay para magpauli na lang kung iniya makitaan sa sulod sang mall. Samtang ginaduso naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipatuman ang death penalty sa mga suspect sa pagpatay sa OFW sa Kuwait.
Sano kay Duterte magabisita siya sa Gulf State agunin niyon sa gobyerno nga pang utdan sang ulo ang mga suspect nga nagpatay sa domestic helper nga si Jeneline Villavende. Sadtong Enero, nagpatuman ng Pilipinas ang total deployment ban sa mga Filipino workers sa Kuwait matapos ang natabo nga makasilig na pagpatay kay Villavende. Sa karon ang mga amo ni Villavende ang napreso na samtang nagapatigan pa sang trial sa din gintawag sa presidente nga good justice ini. Nabaluan kasunod sa kamatayon ni Villavende, nagsugtanay ang Pilipinas kag Kuwait sa ginatawag nga Harmonized Standard Employment Contract sa mga overseas Filipino workers. Nasaad sa kontrata, ginadilian na ang employers nga taguon ang passport sa ilang mga trabahador. Pwede na nga makagamit sa cellphone matapos ang trabaho kag day off nga may sweldo. Pwede nga ma-exempt si Presidente Rodrigo Duterte sa travel ban sa Kuwait nga ginpatuman sa Pilipinas. Suro kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala pa sang petsa ang pagbisita ni Duterte sa Kuwait, pero ini ang madayon. Ini ang ginhimo nga palayag ni Panelo matapos naging suspend sa gobyerno sa Kuwait ang flight sa 7 ka mapungsod, lakip na diri ang Pilipinas bangod sa COVID-19 outbreak. Ginpathag ni Panelo, pwede ni nga maistoryahan sa tunga sa gobyerno sa Pilipinas kag gobyerno sa Kuwait para ma-exempt ang presidente sa ban. Lunes sang gabi Marso 9 ang ginpahayag ni Duterte nga magapadulong ini sa Kuwait para mga bay sang death penalty batok sa nagpatay sa Pinay domestic helper nga si Jeneline Villavende. Pagatugutan naman sa National Telecommunications Commission o NTC nga magpadayon sa mag-operate ang ABS-CBN sa tiyon nga mag-expire na ilang prangkisa sa Mayo 4. Sa legislative hearing, ginpahayag ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba, ila sundon ang panugyan sang DOJ, Senado kag Kongreso nga tugutan ang kompanya nga magpadayon sa ila operasyon. Suno kay Cordoba, maga-issue ang NTC sang Provisional Authority para sa ABS-CBN. Ini matapos nagpadala sang sulat nga nagapangayo sang advice ang NTC sa DOJ sa naligan nga Pebrero 12. Duha man ni Cordoba, base sa sabat sang DOJ, mayara sang nagakaigo nga basihan para tugutan ang network nga magpadayon sa ila operasyon samtang pending pa ang mga hagna sa Kongreso para sa ilang franchise renewal. Sa katapusan nga Balita National, ginpahayag ni NCRPO Chief Brigadier General Debold Sinas nga ang pulis nga napatay sa syudad sang Makati ang kalakip sa drugs watch list sang Philippine National Police o PNP. Sulo kay Sinas nga si Police Major Jeffrey Dalson ang kalakip sa National Watch List nga involbado sa droga kabangdanan ni ginsaylo ini sa ibang nga area. Sa nabaluan, may 357 ka mga pulis ang kalakip sa drugs watch list sang gobyerno. Natala na naman nga magpasa si PNP Chief General Archie Francisco Gamboa sa iya rekomendasyon kay Presidente Rodrigo Duterte batok sa mga pulis nga kalakip sa narco list. Dugang pa ni Sinas nga ginembestigahan pa nila kung konektado sa trabaho o kung illegal nga droga ang pagpatay kay Dalson. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa ato naman nga habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap. Amo ning atong ginarekomendar sa inyo. Makabulig paputi sa imong kutis, makapakinis ang imong panit, kag inang itom-itom nga parte sa imong lawas, ba itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, matagan sa kalibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Himo sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, yan safe kaayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap pwede na inyo ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusugan Yan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabla sa pagpamuhin, delikado gid na bangod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani yari ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang colon pinag sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. St. Peter's Square sa Vatican ginpasira para sa mga turista. Samtang LeBron James hindi maghampang kung wala sang magalantaw nga fans sa mga NBA games. Kagaron sa atong balita espesyal, ang bala naton ini bala ang mga pila kang ginapatihan nga daw hindi amo kag ang nanugiblang kamaturan parte sa COVID-19. Pinatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Kag sa ato naman nga balita international, ginpasira sa Vatican sa mga turista ang St. Peter's Square kag St. Peter's Basilica bangod sa pandam sa coronavirus disease 2019. So sa Vatican, mangin bukas lamang ang Basilica para sa mga tumulo kag sumilimba.
Kalakip sa ginpasira ang ila post office sa Vatican Square nga ginkadtuan sa mga turista amuman ang bookstore kag photo service. Pati ang cafeteria sa sulod sang Vatican para sa mga empleyado ang ginpasiraman. Maging epektibo ang mga mando tubtob Abril 3. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, masobra 300 ka mga empleyado ang naduroan sa trabaho malin pa sa bulan sang Pebrero. Samtang ang COVID-19 nakaapekto sa tourism sector kaysa piyak sang assessment sa mga economic managers nga financial impact sang virus ang hindi gid man naghatag sang kabalaka. Pagkatapos nga ang Economic Development Cluster nga meeting sa itong Martes nga adlaw kapon nga adlaw, ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez nga kung ang ekonomiya ang paghambalan ang paglaptas ng COVID-19 sa sunod kagwa sang China ang hindi ginman nakahatag sang tuman nga kabalaka sa ekonomiya. Ang fiscal kag monetary space ang maayog yapon ng kondisyon kang gobyerno may madamo nga mga tools sa pag-atubang kag pagsulbar sang sini nga mga problema. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 69 centimos. Ang Singapore dollar may baylo naman nga 36 pesos kag 30 centimos. Ang Hong Kong dollars may baylo nga 6 pesos kag 50 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, liwat na naman nga nabiktima sining fake news si Bamboo Manalak action boy. Kilala mo si Bamboo Manalak? Oo, yun ang sa bambo. Sa bambo so lang. sad. Sa bambo nga kwan lang ang Artista grupo. siya action boy. Hindi Bamboo nga grupo man. Ay, hindi na sa kanta? Livermaya na siya sa muna. Ay, hindi na siyang kakanta? Nakanta siya Kaya muna sa kani si Bambo nga daw tsura. Sa si Cheese Escudero. Anan, correct. Idol mo, hindi. Si Cheese. Si Bamboo ya. Miguhay lang kami. Lukolo. Kaya man action boy, liwat siya nga na biktima sa nga death hoax ni Bala action boy. Last year, actually, na biktima. Yung na-post sa social media, sa Facebook, napatay ni si Amoni. May year, kung saan ka natawo. Tapos may pag action boy, may iya, pag bala ka mga lagko, bala nga mga network na nagpost, ang fake na bala nga mga account, bala. Amo na. So, nakabutang paalam, Bamboo, salamat. Amo na ba, ang isa, na-shock man siya, action boy, buhay na buhay siya, yagin patay na siya sa social media. So, last year, sa The Voice. Aran da siya, ginklaro na gani isang iya nga manager nga si Pancho Gonzales nga, buhay na buhay si Bamboo yar. Siya ga-coach pa sa gani, di ba? Sa The Voice. So, kay last year, action boy, ang napabalita ni, nga napatay siya sa aksidente sa lakyan. Wala man to sa kamatuoran sa Quezon Province. Subong hindi naman ang nag-viral naman subong nga napatay naman siya pero wala na ginhamba kung basta paalam Bamboo kuno. Basta nainit siya basta paalam Bamboo kasi naglakad sa iba niya pungsod. Wala. Ang video man mo. May death gid kon sa no. May year kung saan ka natawo. Salamat sa iyong mga Salamat sa iyong mga musika. Ano nga yung mga musika ni Bamboo na? Mga tatsulok. Tatsulok. Kag mga, naman siya kanta, action boy. Ano yung tatsulok? Triangle. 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 Diba? Tatsulok. So, naman siya kanta, action boy, ang mga namik. Kaya, may kanta ka namin. Kadamo. Importante buhay siya. Pero ang mga nabutang na sa Facebook nga muna. Hindi ka basta magpati. So ay kabaturan kasi Bamboo dead sulay na. Yes. Buhel na buhel siya, action boy. Hindi pa patel. Hindi siya patel. Sige. Good. Balita sa sports. Hindi pabor si NBA star LeBron James nga maghampang sila nga wala sang fans nga magatanaw bangod sang pandam sang coronavirus disease o COVID-19. Ginpahayag sa Los Angeles Lakers star nga mas gusto niya nga hindi na lang maghampang kung wala man lang sa matanaw sa ilang hampang. Ginpahayag pa sini nga naghampang sila para sa mga fans gani wala sang pulos kung maghampang sila nga wala sa magatanaw nga fans. Antos dire ginapapreparar na sang liderato sa NBA ang mga teams nga paabuto na nila nga wala sang fans nga magatanaw sang hampang para malikawan ang paglapta sang coronavirus. Balita Espesyal!
Alright! Energy, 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 Action Boy! And Yes. happy Wednesday, Happy everyone. Wednesday. Yes. Puro na niya happy, Action Boy. Wala ta niya gabal. Sad Wednesday, everyone, ha? Happy niya gyapon, Action Okay, kinahanglan, Boy. hindi tayo maging toxic. Yes, sa Hindi ibang kita mga maging tao. toxic, oo. Oo, dapat mangin, inspiration. Inspirational Correct man. message. So, ari bala Action Boy, kay... Inspirational message. Yes. Sa damo, nagibla subong nagalapta, nga mga haka-haka, mga chika-chika. Ano sa mga ganun? Merkules? Yes. Merkules, gali subong. Sige. Happy Wednesday. Wednesday. So, dito naglilibog na ng ulo ko. So, ang ato niyo, Balita Special Action Boy, aring mga, mga kamatuoran, kag mga sala, nga mga or myth versus facts. Facts with SD. Facts Action Boy. Nanungod sa nga COVID-19. So, sige, dapat mangin aware kita Action Boy, kag hindi kita basta-basta nga magpati. Especially, di ba may mga gagwa nga maayo ni siya kuno, baka ka man da inom, pero wala pag isang study. Kag sa mga balita, pag hindi, gapon may ginsaway ako sina mo. Nagambal ka blaga, ay may ara, gali nga na, alin sa amo ni, nga pa-monitor. Bo, yung mati-mati man siya. May nag-abot ng isa. May COVID bala sa call ko. Hindi ari pagkamuna. Amo ginayang ba ya? Yeah, bago lang ko ng istorya nga may nga arab lang nga alin sa amo nga pungsod nga gina-monitor kay siyempre mga kanbla mga naghalin sa mga pungsod nga apektado sa COVID-19 monitor na siya kung way masa symptoms no sa muna natawag naton nga persons under monitoring gina-monitor na sila no gina-monitor ko na gani mo nang may ara gani nga quarantine certificate sila nga naka sa palidalo mo sa quarantine no amo nang istorya ko may nag-abot nga isa. Yung basta ko may COVID na to bala. Kung na ano. Wala. Tinagatugas na yung balita. Nagatugas ang kabalaka kag kakugmat Action Boy sa aton nga mga pumuluyo. So hindi magamuna. Kagagabi may nag-viral pagida. Ato balang ginpost gid ang tsura ya sang Chinese kuno nga alin sa Wuhan. Nari kuno di sa Bacolod. Chinese siya no, Taiwanese. Nalin sa Wuhan. Tapos nakatiner ko na sa isa ka motel di sa Bacolod. Tapos sa naibaluan ko nga ginapakita siya sa otoridad, nagpalagyo ko, no? Man to si Inday Jeremy. Jeremy Palermo, tayo apelido Action Boy. Ano na nigay ka? Nag-post kay gabi. So, mas better Action Boy nga i-report nila sa mga authorities naton. Kaya kita sang task force diri sa Bacolod. Pero ato ko naman to. Ambot sito sa iya. Kaya wala man sang balita nga mo sila mo, no? Way man sang may amo na. Pero sang gin-search ko ang account niya, hindi na makita. Kasi na-realize siguro nga ano ning plano sa mga tao nga mo ni man. Sige lang. Sige. Anyway, Action Boy, so Ario ang mga hindi na siya nag-post nga si Bambo, nagtaliwa na. Hindi guro. Grabe daming time niya ba? Pati mo pa gina. Damog siya time, Action Boy, sa live. Guys, siya sang trabaho, be, para dapat sa iya, maubran na siya sa mga online ba lang ang mga kuwana. Kaya may time siya to post ang mga musina mo, no? Kung ginegosyo mo na guro. Correct. Vlog bala da. Vlog na siya. Basi da pa siya masikat. Sige. So, Action Boy, base nga mag-viral ka. Viral. Correct. Infection. Ay. Sabi ko, piyon. COVID, gali Tsaka. So, Action Boy, ang myth versus fact, Action Boy. So, una, naghambal diri sa myth nga akon ang myth hindi sala nga pagpati. Sala nga pagpati na Action Boy. Makabulig ko no ang pagligo gamit ang mainit nga tubig para makalikaw sa COVID-19. So, ang tuod sinagli ko Action Boy, ang pagligo kuno gamit ang mainit nga tubig Action Boy, kung mainit man ang panahon, mahimo pa nga makapalain sa imo ikayong lawas. Kaya sa pagpati na nga ang virus mapatay sa init. Amo nambal niya. Kag may Action Boy, may viral gani nga mapatay tungod sa alcohol. Alcohol bali nga ginano sa kamot. Alcohol nga mga alcohol nga inimnon. So ginklaro na sang WHO Action Boy. Hindi na yung maka-help ang amo nang inimnon. Ano sa to si Gabaka Mrs. lang Si Mrs. daw nangaki nag-inom ko balo nga alcohol makapatay sang COVID.
hindi nagliya mo. Hindi na yung Aksyon Boy. Alcohol gali yan yung mga alcohol-based nga mga alcohol nga mga kwan, sanitizer, mamo na yung balahaw. Ay, hindi gali yung mga kwan. Dilim nun. Abi sa mapalahubog, chance na nila. Hindi gali na sa mga may door-door na. Kalain. Hindi na siya Aksyon Boy. So, ang virus hindi siya mapatay sa pagpaligo sa mainit na tubig. Ininit be. Ininit pag idati ko kasi ikaw na mapatel rikta Aksyon Boy. Ininit be para. Lain na iya kung ininit Aksyon Boy mapaksit. Gaputi ka pa na. Yes. Pero medyo kahang lang, sakit sa lawan. So, yung sakto pinaka Aksyon Boy, pinaka-epektibo gin. Amo nga makalikaw sa COVID. Amo ang regular kag insakto nga paghugas ang imo kamo. Sana siling ko na maghugas ka sa kamot, hindi na dali-dali. Kanta ka happy birthday. Amo na kalawig mga more or less mga 20 seconds. Oo, amo na siya gali. Oh, happy birthday to you. Hasta matapos mo na, hindi mo na pagsuliton. Hindi na pagsuliton. Kaya happy birthday. Tapos mo hindi ka, Pastor, happy birthday to you. Hindi na mo. Happy birthday lang nga. Galing. Amo na sa kalawig ang paghugas ng kamot. Para at least malingaw man sila samtang gahugas ang kamot. So, mas better, Aksyon Boy, nga makanta sila sa happy birthday. Correct. Hindi man nga sila nga, iba niya ba si magkanta kamo, the prayer, blayaw. The prayer. Ay, it will be alright. Amo na? Amo na. Gawin na. Just a little love. Charot. So, amo na siya, Aksyon Boy. Next Aksyon Boy. Marcelito, pumoy ka. Pumay ko yan. Marcelito, pumay. Diba? Daw si Marcelita. Alam, hindi kaya. Hindi mo kaya. Hindi, babae lang, kid. No, So, ay, ikaw na lang na. Correct. Feeling ko ma-do it, tas pero hindi hindi may mo prayer. atong lyrics. Hindi mo. Happy birthday na lang. Basta mo na maghugas kamot ko, no? Basta matapos ang happy birthday song. Perfect. Si Vice Mayor na nagtudlo sa akon mo. Si Vice, Yung gabi si Gantabe, kanta man siya. Happy birthday to yung mama natin. May man sa tingog magkanta. Kara. Perfect, of course. So, next Aksyon Boy, may mga napabalita ligad nga makuha ko no ang COVID-19 sa kagat sang lamok. Dengue na ya. Nan. So, ang fact Aksyon Boy. Ano na gani? Ang lamok na? Duha na ka sahi na. Basta nalipat na. Makuha ko na sa kagat sang lamok? Oo, pero hindi niya to. Ang virus ya, ang lamok ya, bakterya na ya. Correct. So, lain gina yung virus. Lain man na yung dengue ya. Dengue na yung sa lamok. Correct. So, hindi na siya tuod, Aksyon Boy. Wala pa sang pagtuon. Kung hindi sa tuod na makakuha sa virus sa lamok, hindi ka man magsilingan mo pakagat ka lang sa lamok. Hindi man, Aksyon Boy. Kaya basi, bala kung madengwa ka. So, na siya, di ba, naligad, na balita, special to man nga, ang lamok kuno nga may dalang dengue, gakagat na siya kuno yan, hindi na maglapaw sa imutuhod. Kuno man? Oo, kuno man, naman ang balina. Doon din lagi na kuno sa tiil. May nang mapangkot ko siya ng authority. Man niya, bisan, nato ka pa sa ika na pulo ka floor sa building. Amo na. Oo. Galupad man ang lamok mo. Galupad. Pero namin bala, ang lamok nga may dala dengue, wala sila gakagat sa upper body, nga sa lapaw na sa tuhod. Anong rason? Sa tiil lang kuno. Ambot mo matambot. Why na? Meat mo na, guruhin mo na. Meat na galing. So, next Aksyon Boy, may mga... Beef. Meat na mo. May meat man Aksyon Boy nga tigulang lang kuno Aksyon Boy ang ginaigo sa COVID-19. Actually, so, ang facts sina, ang tanan. Yes, pero mas prone ang mga tigulang tungkol nga weak ang ila immune system. Sana siling ko na, ining COVID-19 kung bakod lang ang immune system mo, hindi ka man dili-dilis niya. Correct. So, kaya ang mga tigulang, medyo weak na niya ilang immune system. Kabataan na mo man. Kabataan na mo man. Kita mo kalabanan, may mga edad. Ato, Amerikana, to 86 years old na to. Kabataan mo mga edad, ang mga bata, kay weak pa ng ila immune system. Pero hindi ka magsiling at tigulang lang. Hindi. Basi masiling kay mo yung kat mo mabay 5 ka blan mo hindi na kata. Hindi na yan. Usually kung mga pareho si mga bay 5 dali pa na gani ya mga. Healthy taya. So next Aksyon Boy, isa ka myth Aksyon Boy, na ginabulong ko no or mabulong ko no sang antibiotics ang COVID-19. Antibiotics? Oo. So, ang fact, wala pa sang bulong o kung
yes about sini nga COVID-19 Aksyon Boy. Kag hindi gid epektibo nga pambato ini nga antibiotics. So, Mas may pagani ng kuan mo mga vitamin C. Vitamin C. Kaya ka pabakod sa immune system. Correct. Kaya wala pa siyang bulong. Amo nang ambal ganin ni Presidente Duterte niya. Gapating presidente nga ay mga pungsod like Russia, America, Japan because manggrano sila mga pungsod. Later maka-discover gini. Kay sige pa mo, why man sa kontat maka-discover gini isang bulong sa pangbato naton sa COVID-19. Siling ni Presidente Duterte niya maka-discover gini sila nya ang mabdan nga wala pa matatapos ang bulong nya destiny nyo na nayo. So mapatel ka na lagi niya Action Boy. Destiny mo na Kung mapatel ka nga wala pa nagabot ang vaccine. Destiny mo na nga Dedsuli. Nga mapatel. Dedsuli. Parang. Dedsulax kung damo ko mo eh. Dedsuli stations. Pag ikong nas. Okay. Sige, mo na May dugang ka ba? Why naman. Basta muna. Ay, importante gyapon niya fact ni siya. Importante is alungan naton lawas. Correct. Nga mangin mabakod ang aton immune system. Kag ang proper hygiene. Yes, intermigid nga importante. ipatuman, ha? Yes, kaya amo na siyang pangbato naton sa COVID-19. Kag isa pagid nga likawan naton is ang magpati sa mga sala nga mga balita. Kag magpalapta Action Boys. Ang magpalapta sa masala nga mga informasyon. So, Hindi na makabulig. Yes. Hindi na makabulig. Kung saan una, tapos importante di ba ang proper hygiene? Kung saan una, kaysa ka lang maligo sa isa ka semana, subong Duana. Correct, para iwas sa COVID. Ang walang proper hygiene tudlo sa imo. Ikaw to ka ba dua? Ako niya kita ni tatlo, may na pa isa. Correct. Yeah, good morning sa kay Kagawad Glenn Burgos ang Barangay Panukoy. Febe Ruth Benamin, kay Kyle Heva, Jessica Baradero Pahayahay, sa pamilya Portal dira sa may Sumag, sa akong classmate kay Alig. Angelica Torres Apawan, good morning, man. M. Saboso, mga gaga. Yeah, so La Ruth, good morning. And happy anniversary Action Boy kay Mama and Papa. Anniversary na subong 31 years. Si Papa mo, ra? As of Davao City. Davao City. And Mom is in Curland. So, celebrate lang sila online. Online! Yes, good morning Action Boy kay Mom Elizabeth Gamala, kay Jover Pestaño, kay Maria Luz Macunat, Rose Pongyan, Helen Huesna, Jude, May Cranion, Erwin Gonzalez, kay Boy De La Kit, Mario Erad, Mary Grace Eugenio Fermin, kay Philip Laurente. Good morning sa tara mga taga Carabalan, ni Mumalan City. Okay. Inyo ginamatiya aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standard sa Aksyon Report, akong Aksyon Hotline, upod yung Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,